Good morning Philippines, isa na naman ka makasaysayan nga adlaw para sa Bombo Radio Philippines. Kaupod man diri ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kagang Philippine Red Cross. Kadungan sang pagtililipon sang madamo naman nga mga Pilipino nagikan sa nanoy tuhay nga bahin sang pungsod. Para ina sa dugong Bombo 2025, a little pain, a life to gain. Diri sa Good Morning Philippines, subong adlaw sang Domingo aton balikan ang istorya sang pagkabaganihan. Istorya sa mga Ilonggo nga nagkari sa Iloilo Science and Technology University o kan ECETU diri sa La Paz, Iloilo City, agod nga ipakigbahin ang parte sang ila kabuhi paagi man sa paghalad sang ila hamili nga dugo, agod nga makaluwas sa kabuhi sang iban nga mga tao. Radyo soars like a free bird in the sky. Sa pihak sang kasakuon sa paglibod sang taho, wala nagduha-duha si Ariel Mahanlod nga maghapit sa Iloilo Science and Technology University sa La Paz, Iloilo City. Isa siya sa nakahangop sang importansya sang dugo kag kun ano kadako ang pagkinahanglan sa iya isig katawo. Presidente sang Ahoy Iloilo si Ariel kag 14 ka tuig na nga nagalibod sang taho. Ininay ika-28 nga tuig nga nagadunar siya sang dugo. Wala man ini sang absent sa tanan nga ginparigayon nga hugnat sang dugong bombo. Way ko ka absent basta may kuan lang ka dugong bombo. Nagdalikyat ko ka pakadto dito para makadunar sang dugo. Para makabulig man ko sa mga parehas nga nagakinahanglan sang dugo na wala kasara nga baklon para may mga kakonsanda sa gobyerno. Kaba nga isanda ka kwan para matagaan kang dugo. Si Alex Rodriguez nabudlagan man sa paglakat apang wala ini nangin upang sa iya nga magkadto man sa venue agod ipakigbahin ang iya dugo. Nagasuprar si Alex sang hypocalcemia apang aga pa ini nga nag-abot kag nagulat sang iya turno nga makadonar sang dugo. Subong mo pa lang. Okay. So bali ano ka importante sa pag-donate? Para makasave sa mga kabuhi, mga pag isa, ingastong mga may sa may gamitan silang mga dugo. Thank you very much, Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Si Dino Macalalaga, isa ka overseas Filipino worker. Apang sa iya pagpanaog sa barko, ginlakip niya sa iya ginhimo sa iya bakasyon ang pagpakigbahin sa Dugong Bombo 2025. Una pa lang na beses, no? Subong pa lang ko tsimpuan nga ako sa bakasyon. Maayo man kay nakaabot ako diri kag naka-donate sa Dugong Bombo. Ang naka-inspire sa akon kayang ibulig ka sa aton isig katao kung mayara sila nga kinahanglan. Tika mo man nga nagkuan yung pangira. So ginako nga mag-donate sa inyo kay base makabulig man ako sa iban nga tion. Silang pila lamang sa nangin kabahin sang Dugong Bombo nationwide bloodletting campaign. Sa mga tuig, liwat nga ginpamatudan sang Bombo Radio Philippines ang hindi matupungan sining nga dedikasyon sa serbisyo publiko pinaagi sa isa naman kahugnat sang sining makasaysayan kag nagaluwas ang kabuhi nga kampanya. Wala sang iban nga organisasyon sa pungsod ang nagauyat sang kaangay kabakod nga track record sa paghiwat sang pinakadako kag pinakaepektibo nga single-day blood donation drive, kundi ang Bombo Radio Philippines gid lamang. Ang Dugong Bombo program ginpatigayon kahapon, Nobyembre 15, dululungan sa 25 ka City sa bilog nga pungsod, kun sa diin naga-operate ang 32 ka fully digitalized nga Bombo Radio kag Star FM stations. Kaupod sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kag sa bulig sang Philippine Red Cross sa bilog nga pungsod ang Dugong Bombo nakatigayon nga makatipon sang kabugusan nga 4,657 ka bags nga katumbas sang 2,095,650 cubic centimeters ukon 2,095.61 ka litro
ukon 553.61 ka gallons ukon katumbas ina sang 10.7 drums sang nadunar nga dugo. Nagikan ini sa 4,657 ka maaluan kag madinalagon naton nga mga donors. Para kay Christopher Montaño, Board of Directors ng Philippine Red Cross, ining kausa sang Bombo Radio Philippines nagapakita sa isa kasahi isang pag-ulikid sa iban nga mga tawo kag pagluwas ang kabuhi nga yara sa peligro. Ini nga kahiwatan annually, which is marked by a nationwide movement, is an affirmation of your company's goal of ensuring that humanity will be helped. Kay ang serbisyo publiko sa inyo nga pagbalita, sa inyo nga paghatag sang importansya sa mga dalagko nga mga sugilanon nga nakalanabo sa palibot is one good thing, but to do something that will change lives. Imagine kabuhi isang tawo ang nasulanunan ta diri. And if you do extra steps towards realizing that particular objective, that particular goal, it just shows the kind of spirit that you and your company have. Radyo, there's a space within us where freedom flows. Ini nga tuigan nga flagship project nagapadayon bilang mabakod nga commitment sang Bombo Radio Philippines sa pagbulig sa pagluwas sang kabuhi, ilabi na sa mga biktima sang seryoso nga masakit, medical nga emerhensya kag mga kalamidad nga nagakinahanglan sa madasig nga blood transfusion. Ang mas nagataas nga pagkinahanglan sang bastante nga supply sang dugo amo nagapakita sa importansya sang mga makatawo nga inisyatibo kaangay sang dugong bombo. Sa bilog nga pungsod, linibo na naman ka mga Pilipino halin sa mga ahensya sa gobyerno, civic organization, religious group, eskwelahan, uniformed personnel, pribado nga mga kompanya, kag mga individual donors ang liwat nga nagpakita sang ila kaisog paagi sa pagpakig-upod sa sini nga buluhaton. Ang Catholic Bishops Conference of the Philippines ang naghatag sang ila bugos nga suporta para sa sini nga tuigan nga bloodletting event. Suportado man ini sang Archdiocese of Haro sa pagpanguna ni Haro Archbishop Most Reverend Midifel Billones D.D. nga among nag-engganyo sa mga tumulo nga magbuylog sa dugong bombo bilang konkreto nga ekspresyon sang pagtuo kag paghatag sang bulig sa mga nagakinahanglan. It is very noteworthy and noble endeavor to share your blood and to share your life. Sharing and donating will mean extending the life of another human being. I thank our Bombo Radio Philippines for this noble initiative. To Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. Sa sulod sang masobra duha ra ka dekada, ang dugong bombo nangin sa landigan sa mga blood banks, ospital kag emergency response units. Pinaagi sa paghatag sang linibo ka blood units nga nagasalbar sang madamo nga kabuhi kada tuig. Ang tema nga A Little Pain, a Life to Gain nagapahanumdum nga bisan may gamay lang nga kasakit kag pila ka minutos lang ang kinahanglan sa pagdonal sang dugo apang mahimo ini makaluwas sang kabuhi sang isa ka tawo nga yara sa peligro. Bisan pa mayara na sa moderno nga teknolohiya, wala gihapon sa makabulos sa dugo sang tawo sa tion nga ini ang kinahanglanon. Sa pagpatigayon sang dugong bombo 2025 sang Bombo Radio Philippines, kaupod ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kag Philippine Red Cross. Mas ginapabakod pa ang commitment sang network sa pagserbisyo sa publiko, pagbulig sa komunidad kag pagluwas sang kabuhi sa mga Pilipino. The reason why this network is on. The fact and the feeling na makahatag ka sang dugo, no, nga pamaagi sa Bombo Radio, isagid ka makonsider nga halin sa kabulawan nga tagipusoon sang tagsa-tagsa sa isa-isa sa amon. So amon man nga ginalook forward sa sunod nga mga tinuig sa padayon kami nga magasuporta ang bugos nga pwersa sang Websu,
Pototan Campus, Philippine Air Force ROTC sa sunod nga dugong bombo sang Bombo Radyo. Basta Radyo, Bombo! My mother is also a victim from the dengue and na-realize ko po kung gaano po ka-importante yung mga blood donations and especially from the DOH or Department of Red Cross na nagbibigay ng mga donations sa mga nangangailangan. At napakalaki pong tulong to kasi malaki po yung mga bagay na mga tao na ililigtas nila in emergency. Kaya po sana po magtuloy-tuloy po yung mga ganitong activities kasi po masyado pong malaking impact especially for the poor na nangangailangan ng mga blood donations. Uay ako may nabatsagan physically. Pero ang nabatsagan ko is more of a joy because considering ako ma'am kung magpa-screening ako, every time nga magambal nga pass, it will be considered, I consider it the best or one of those happiest achievement ko gid nga mangin blood donor. I can really sabi ambal ko sa mga bata, kanami gali mag-join sa Dugong Bombo kay ma-feel tagid ang essence nga ginatawan ka importansya ang blood donors. Well organized, food were provided, tapos gina-take care gid kami ng mga volunteers. So, I'm very happy and I hope that this will be a commitment that Pasay City College every year, starting this year, will be joining Dugong Bombo. So, ang pag-donate sang dugo is, una syempre, makasave kita sang lives, no? Ang aton nga dugo, igasugpon sa kabuhi sang iban. Kapasalamat kami sa opportunity nga ginahatag sa amon sang Bombo Radio, nga mag-donate dire sa Dugong Bombo. And then, gapasalamat kami sa mga staff, kag mga grupo nga nag-bululig para matigayon ang activity ninyo. Nagapasalamat kami kakabay pang mapadayon ini nga buluhaton together with the Philippine Red Cross Iloilo chapter in behalf of the board of directors nga ako ba ang board secretary. Kapasalamat ako sa Bombo Radio. Kapasalamat ako sa staff sa Philippine Red Cross Blood Center kag sa tanan nga ari diri. Sa tanan ayhan nga ara pa sa guwa because this is a show of unity, a cause for the survival of everybody. Kung ako nga di pagabalikan si Jesu Cristo ginula yang iya tanan nga dugo para masalbar ang katawhan, kita just a matter of 450 cc of our blood nga nagalatay sa aton nga mga kaugatan, hindi kita makadonar kay makahatag magpaambit para sa aton isig katawo nga nagkakalan sa bulig. So Bombo Radio, you are making a statement and this is a statement that we all support. Madamo gid sa And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear. Nagapasalamat ang Bombo Radio Philippines sa tanan nga mga successful blood donors. Mga donor nga wala nakapasara, apang nagabot gid sa venue kag nagpakita sang bugos tagipusoon nga commitment nga makabulig kuntani sa iban. Mga volunteers kag mga medical teams, mga sponsor, mga individual kag nagkalain-lain nga mga institusyon. Tubtob sa masunod naman nga Dugong Bombo. Speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Nagikan sa Iloilo Science and Technology University, ako si Bombo G. Sapadios. Kagini si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Good morning, Philippines! Bombo Radio, Philippines! Basta Radio, Bombo!